Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline. Sa liwat may nga ganaman sa aton nga mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Karon yang adlaw oy kadasig lang kita, ari na kita sa Miyerkules nga pagpangalagad petsa 29 sa bulan sang Enero tuig 2020. Action Hotline. Kumusta kamo mga suki namon nga matagpalamati sa kanginan, liwat na naman kita nga magapangalagad tubtob sa takna ng alas 9:15. Tubtob kita sa 31 noong petsa karon nga January, ti mayara pa kita nabilin duha ka mga inadlaw. Action Hotline. Kumusta nga aton nga matagpalamati nga nagatutok na, nagasunod na via Facebook Live, kag subong man ang mga nagasunod pagi sa YouTube. Salamat kid sa inyo padayon nga pagsakdag. Welcome na diri sa aton sining palatuntunan sa inyo, palatuntunan Action Hotline. Action Hotline. Sa nasiling ko na may arasang available nga chat room dira sa aton Facebook page nga pwede nyo padalaan sang inyo mga mensahe. No, simple lang imuon nyo padala sa bahin sang chat room kay para aton mabasahan. No, sa YouTube pwede man. Action Hotline. Kaya bangod, hindi lamang on air, kundi araman online ang Action Radio Bacolod. Pero kung may cellphone kaya gihapon, ang daw amulan ni ang way ka man internet connections lugar mo, kagway ka man Facebook account, pwede gihapon makapartisipar paagi sa pagpadala sang inyo mga mensahe sa aton nga text hotline 0938 225 5017. Again ang aton sining text hotline 0938-225-5017. Action Hotline. Let's go to work na diri sa aton sining pagpangalagad nanong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon iya nga aga sa aton sining mga headlines. Action Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Sa headline number 1, oy, ari ay numero sang mga biktima sang ining novel coronavirus ti mayara latest subong ginpagwa nagtaas na ho. Kadasig lang sang numero no. Ang pagtimbuok sini pero ti ambot ang gobyerno tanong kapreparado iya sa kadamo na sang ginapanawagan subong ti dapat hindi pagbaliwalaon ini nga dapat kinanglan naton nga tutukan mga katulad sining nga problema kay hindi lang turismo ni ang ginabutang sa dako subong challenge kon kabalaka kay ti siyempre paano mo mapunggan karon kung may gusto magbisita diri sa Pilipinas no nga mga foreigner mga turista ti ambalo alangan mo na karon nga punggan gilayon dakong epekto sini no kon turismo ang pagambalan. Action Hotline. Ti ang gobyerno tanong kapreparado ang Department of Health no anong ginahimo nila subong diri sa aton sa Visayas. If you remember, tinambal diri sa DOH ang code white alert status sila no preparado kag monitoring tigaling ti mo nibla sa kabudlay monitoring ning virus nga nimo kon san o posible ini siya ma-detect nga positibo kabay pa wala lang sa mga travelers nga tinagalin hindi lang sa pungsod China kunding lain pa subong kay damo na sa mga kapungsuran nga nagreporto nga may positibo nga kaso sa ila lugar. Action Hotline. Sa aton ni kadwa sining nga headlines ari ay kundi may ginaproponer may ginaluto subong no ining pag gusto sang gobyerno tabla no nga may ginaproponer nga charter change no ang tandog na naman sang aton sining constitution ang 1987 constitution ti mayarag sa mga ginaproponer nga dapat ilakip dira amo ang anti-dynasty no nga mga measures agud nga sa ulitin kon ang isa ka lugar, isa ka probinsya, isa ka syudad, hindi tanan nga miyembro sang pamilya nga nagadominar sang politika, sila lang ang magauyat sa renda sa pagpapili o kung pagpadalagan sa gobyerno. Action Hotline. Pati wag tang dayon, no kay hindi konforme ang pila ka mga miyembro sang Kongreso. Ang ambal nila, pigaw na yung klase proposal, hindi ka na magabulig. Sinangyan, anong tanak karon kay amon pamilya, abi, may mga congressman nga nagambal siya, ano kay sa amon lugar ya, amon pamilya, karon ginasaligan ka tao. To, alangan karon nga hindi kami ang magpapili, halin sa amay pagkadto sa apo. Action Hotline. Tinawagin tsansa, no ining parte sa anti-dynasty. Nga gusto ilakip sa ginaproponer ang pagligwat sa aton sining konstitusyon. Action Hotline. Kag sa headline number 3 ay congratulations gali sa mga taga LGU kag PNP dira sudad sang Sagay. Grabe uli ni boto yang mga muffler sang inang mga open pipe motorcycle muffler pang dunot ini kahapon ginpalapakan spison kay na-recover bala sa mga operations sang authorities, mga kapulisan. Kung may ara motorsiklo, yang ano pamatyagan mo, maglabay ng estupad mo, do makalakakas ang unod sang dulunggan mo, kay porti katunog, diya mo na, agin pangkonfiskar sang PNP dito sa Sagay, kag linibo, no? Sobra 1,000 tiyang natabo, ginpang wasak ini, ginpalapakan spison. Action Hotline. Diri sa aton sa Bacolod, duwag takbatiaw, no? Kundi may open pipe mga muffler man, nga recovery diri nga aton sini nga magkapulisan o kung may ordinansa magani kita sinimo, nga pwede ni sila dakpon, kapin pagid kon ang taga LTO ni magkatsamba sa ila, no? Kaya na kong penalidad sini, tipro pamangkot, tuway diya sang mga open pipe motorcycle muffler nga gin-report nga gin pangwasak, no? Action Hotline. And in fact, damo gihapon motorsiklo sa Bacolod
kapin pa sa tiyon sa kagabion nga way na sang kapulisan sa kalye, ay susara imo binurhot sa mga motorsiklo, hindi maintindihan. Grabe pa ang huni sang ila tambutso. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs. Pinagkamadalag ko ng mangin kabahin sa aton talakayan karon nga aga diri sa inyo pala tuntunan aksyon hotline sa gihapon January 29, 2020 nga edisyon. Ginaupdan kita karon nga aga sa technical side ni Aksyon Henry Espulgar, back up naton si Aksyon JM Baikin kag Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Artay Hupon sa ginanda nagapadayon kita sa aton sini nga pangalagad karon nga aga. Action Hotline. Naunahon ko lang bisa City Health karon kay actually sini nga aga liwat nga nag-contact sa aton si Sir Frank, no? Siling ko sa iya kapon naka-istorya kita sa taga-DOH galing tiya mo malang tong advisory coronavirus, yes, subong grabe mo. Kapin pagid nga ang advisory man sang aton sini nga gobyerno sa mga otoritista sa mapisan bala magpalapta sa balita nga ti why man sila sang basihan. Pero bangon sa social media, kadasig mag-post sa mga information, please, likawin na lang ina, o kung hindi na natin na pagsigihon ay, no, kung nagkapisanan ka mo sa pag-ubra sina sa mga balita, hindi nyo man pagpatami ay, kay kaluluoy man ang mga tao nga magsalasala sina. Action Hotline. Mabudlay ko ng mga tao, sina karon magsalasala na kag sa uli, basi kung pamilya tapang mabiktima nga makabasa na karon ang magpati iya partitioning mga balita ang ginapalaptan ni social media. Please, ang aton advice, ang aton na ayo sa inyo, abi, likawin nyo man na, pagbaytay. Action Hotline. Alas 8:14 na, detalye sa aton mga nagapanguna nga mga pangulong dinalan, pagkatapos kinlamang sini.
sandigan. Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:17 na. Pabalik dire sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Nawari ay, kundi ang gin-report na ton kay nagabandira nga balita, bisan din lang subong actually, no? Kung national, international, nagapangunagi ng party sa ining ginatawag nga novel coronavirus, no? Kay subong 125 na ang record nga ginapagwa dito sa bahin sang China, ang mga datos nga nagaguluwa subong. Amo man igurong reason nga daw kanamo sang interesado ti when you say about and when you talk about virus kag ikayong lawas kunding tao mabatsyag lang na sang kabalaka Action Hotline. Kita mo bisan na mga hanay sa mga negosyante nagpabutyag na sang ila concern. Now, although na interview na naton ang taga DOH sa Region 6 nagligan ni adlaw pero ting hambal dito ni Dr. Convocar, why pa man case diri sa aton mo nga nagpositive sa Region 6? Ang monitoring nila STD, sige gyapon ang monitoring kag preparation nila. Action Hotline. Ang City Government of Bacolod amuman may preparasyon man pero Mario, may dapat gid bala kitang kabalakaan sini. You know, may mga travelers, hindi malikawan, may mga taga Bacolod, may taga Negros man, nga nag-travel abroad, nga nagabalik man gilayon, nagabakasyon. Ti may mga area nga nag-positive na sinimo sa coronavirus, ti siling ko, mas mayo, nga hindi kita magatag kumpiyansa, mayara preparasyon ginahimo, sang sama hulag kita, kung may ara na sang epekto nga masisulid ako, pabla nga problema. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Vice Mayor Elcid Familiaran. Kuhaan talang iya sining tiyempo karon niyang aga. Vice, good morning. Balikan ta siya na utod ang linya ni Vice. Elcid Familiaran. Kay ang isa ka kuano, ang isa ka damo ang nagambal sinila hindi nothing to worry no about sini. Vice Origino to nang ninyata. Yes. Siling ko gani party coronavirus do damo subong ang kapin pagid ang feed sa bisan sa Facebook, social media kadamo ya mahilig magpagwa sang balita nga kundi lang nakuha kag i-share. Tingo kaysa hatag pagid ini sang dugang kagugmat sa publiko nga nakabasa. Vice, ang City of Bacolod, ini nga say karon sang concern, ginatalakay man ninyo ini, kag nanong mga preparasyon tayo sa city, sir? Well, I think si Mayor Ping nagatag na advisory and may advice siya may instruction siya sa Ason City Health to monitor siyang aton ports, seaports, airports, and possible entry of infected passengers that are infected of coronavirus. But sad to say, kita wala kaya siyang equipments na mamonitor mo. I think in China, kung in 2 to 3 days, alaan na nila, no? Ang isa ka tao nga infected or wala. Ang aton I think sa airports natin districto na subong, no? May mga alcohol na sila na butang sa airports natin and monitor na ang gasulod ng mga foreigner. Amo na sakto na imong action art ng mga tips, may mga post sa Facebook, nabuta mo. Although kita dependent kita what is available for us sa advisory, no? But then supposedly sa DOH makato. Ito sa Cebu, may sa Boracay, may sa Manila, nakasulod na. Nag-create pala kuan. Sa aton Pumuluyo. May araw naman to the other day nga post na may kuan mo, post English
and Chinese language. Na sa aton dito, hindi ako na yung coronavirus. Kasulod, tungkol ang virus mapatay sa temperature pati. Di kung ikaw na magpapati ka dayon, hindi ka kuwan ba lang, ma-alarm or hindi ka mag-apply sa lawas mo sa preventive measures. Yes. May aram naman na advisory nga no need na po yung mask na useless na. Ang instead, pang-ugas ka lang permi kamot mo. But then, iba niya, dapat mamask ka, may aram man to si Isko kani, nag-exhibition man to eh. Dapat ang color of your mask, kung infected ka, kung hindi ka infected. Which is good man na, no? But then, amo na siya, action natin, pangamuyo na ngayon mag-sulod sa aton. Kahit kung sa aton di magsulod dito, wala, pati hindi pa kita ready, ang kukulang kita sa doktor. So di, even sa mga kuha na nila, kinasuksok na mga bayo, na wala, tas na siguro, dulbaan na kung sulod siya aton. So, there is on the parts ng city, ito mo na yung di Alton City Health, hasta lang kas monitoring, kag-advisory. Nga dapat Yes. yung system kang bakod, hindi ka makatos crowded places, iban gani, subong sa may kilala ko nga ng pag-ulan na labot sa Manila, half of the passengers nagamask na which is good for prevention. Even kami nga politicians, ang atong practice, pag-apunta sa exact activity, kamang statutunan mo. Aton, nag-immunize ito sa pneumonia sa aton senior citizen, kung di lang panay mga mustada sa inyo, ha? Di ko kukulbaan ka man, kaya kasi may transmission mula sa virus or bacteria. So, tira lang tayo, Guru Action Art, na advisory, nami man na siya inyo, gizi inyo drama, at isa na ito ng kumuloyo, wala lang nga na biso-biso, wala lang nga na kumustanay. Okay. And then, kung may alcohol ka na, may kapang alcohol, kung wala ka kapang ukas din, touch your nose, your mouth, sige mo kamot, anywhere arada, litang paktan, arada bacteria reaction. Gani man, kay kabudlay to, no kay siling ko gani, bisan kita bala mag-monitor sing kudo ka delikado man nga klase virus ni ngano kadamo na sa nagkalamatay, and yet kita sa Pilipinas kumo nga Nobel gani siling isang kwan sang mismo sa DOH kay hindi pa ma-determine mo kung paano ano gid actually ang ginalinan sini. So amo na ang isa sang reason no nga dapat bisan magaligmat kita pero hindi ta kaintindi kung anong himuon tablabais. Yes, ako gani Action Art, honestly, nakagpakal na ko N95 na mask eh. Kaya, 1,000 sa tanan drugstores, wala kit. Sa isa pa ko ka hospital na kapakal. So, kapreparar ka man eh. So, Yes. talente mo na ito, ang advice ng aton Department of Health, hindi ta mga panit. So, kung nagabatyag ka nagdaw kaso, feeling mo, pag-usuro ka sa virus, doktor. Gani man. Para kung ma-prevent or ma-cure ka, dito na pagtaguon ka na siniglaptan sa aton panimalay. Ay, gani. Sige. So on that note, Vice, pangamuyo lang taguro nga, hindi lang tadriya maapektuhan? Yes, Action Art, mo lang natin pang-ugas sa perbikamot immune system tayo, nagtadamo tubig, namta vitamin C para magpakot ang immune system natin. Okay. Salamat gid sa tempo, Vice, may ngaga. Yes, thank you, Action Art, may nagas sa tanang ating salamat. Action Hotline. Now, actually, may gina contact kita karon nga tugid sa mainland sa China. Siling niya, ako may kalain man matiyag ko di mo. 4 days na kuno nga not feeling well siya. Tigaling siling niya wait mo di
ari sa Blaw kay isto gilanunon ta siya sa aton sini nga pagpangalagad, no? Ambot ko naming signal ta subong ari siya sa aton via messenger kung okay ang signal. Hello, paring Chopoy, may nga aga si imo da, no? Actually ang aton nga interviewon ko karon nga aga nga atos China mismo upod ko ni sing una sa SK, no? Ang SK Federation President namon sa Kawayan, ti former councilor ato na subong sa China, no? Pare, kumusta ang inyo sitwasyon subong? Medyo mabudlay may gamay. Mudlay gamay, no? Ang ina-interview ko si Toto Chopoy, Jerry Magbanwa, no? Amo ni siyang SK Federation President namon siyang una. Din giganing exact location na subong sa Kwan, sa may China, pare? Macau. So ang sitwasyon subong dira sa inyo, medyo ikaw personally ang ambal mo kinasakon doon kuan man ang imo pamatsyag doon apektado man. Medyo daw apat na adlaw gakuan ako sa akong kansipon. Sus. Pero okay lang. pero kamo ginaga-report pa man kamo gyapon sa ginobra nyo sa Macau da? Sige lang kami trabaho pero basi buwas sugod buwas basi mag-stop po na ang mga kasino. Gani babalan nga daw naga-sip-on ka, no? Oo. Mayo lang gani ako ni kay daw gina paos ko pero tiyari ko sa Pilipinas, siling ko daw layo man is corona, guro hindi niya. Pero tira subong sa Macau, meaning do normal man lang ang trabaho pero hindi ka mo makatiyog, hindi ka mo makalibot mo na. Oo, hindi. Malis at home lang gud. Tapos, ang mga Chinese wala na. Kunti na lang ang tao. Lain sa una, ang damo ng taong ginawa. Wala. Oo. Stay at home gud sila. Dira sa Macau, pila na kabilog ang sa naibaluan mo nga daw na infect sini kag na kwan na disgrasya bangon sa ha? Dosyam. Dira mismo sa Macau. Opo, dosyam. Inang Wuhan ina siya pare layo ni saya dira sa inyo. Medyo layo. Oh. Galing kay ang tao labas-pasok kung sila China, Macau, masok Macau eh. Okay. So halin sa China, sa mainland, kadto sinyo na naman, dason mabalik. Ang tao to hindi mo man mapunggan mo, no? Pero base gig-stop na subong sila, hindi sila makapasok anay sa Macau. Okay. Pero ang inyo obra subong, hindi ka mo pwede anay kalagaw-lagaw. Wala lang ka mo tiner. Hindi gigilagaw, trabaho balay lang. Sus, grabe, no? So, walong ka mo dira, kabay pang, tiyang sa imong ginabatsyag mo, at least the flow lang na siguro, iya? Base. Pariyo kita, akon, flow. Galing, hindi niya kay normal lang ang flow, kay may flow pigado lang ang sugpon. Idlaw na ko si mo. Makapuli ka des Pilipinas, pare. Labay ka diya, kay para kay istoryan na ita. Salamat kidalong gid sa imo dira paring Jerry. Okay. Thank you. Salamat Halong. Sige. Salamat kid gintawgan ko lang tumigo ko kay the time upod kami bala sa SK to sa Kawayan and siya tong amon SK Federation President. Kay supposedly kami may enkwentro anay duha galing kay siya kulang anay mega. Singuna blas politika. So, nagpabalo sa aton kay ina, siling niya okay lang di magkabalaka, bisan daw ginasipon ko. Sa mga pamilya na sa Gilungan, Kawayan, ni paring Jerry Chopoy, magbanawaway ka mo dapat balakan na. No? Kay okay lang to siya, medyo ginasipon lang, pero hindi to yung coronavirus. Siling niya daw naglain lang batsyag. Kung amol nagaling, nga bisan dito subong sa ila, sa Macau, grabe kay stricto nga hindi sila ginatugutan gid ka pinagusto blalagaw ngalin sa kumparar sa una nga nagapinagusto sila iya kundi lang magkadto. Action Hotline. May pila pa gani ka mga member man sang council nagligad mo nga nagkadto sa Macau to
would you believe, si paring Jerry Chupoy Magbanwa ito ang nagdadol o kung nagtour sila to? Action Hotline. Yan mo na sumong ang dalang nga kapudlay kag bangod sa sining corona o novel coronavirus. Tida mo ang nagawori makon mo imo yung ding kakita sila galalain ang pamatsyag mo yakon kapin patiwayas ang kapin pakon matapikan ka man o kabi karon man pero sa aton yung kapigado sa aton niya way gani kapayas ang gobyerno tado hindi pa gani makadetect ya maayo kung ano niya ang sanang tayo mo o ano mga facilities kag mga gamito naton nga mga equipments sa pagmonitor sini although nga magsiling ka virus pwede sa droplet mag-ubo kita pwede mag-upod na timakon mo na kung hinali matapikan kay mo ya Action Hotline. kung si Vice Mayor Elcid pagani siling niya mas nami i-discourage tanay guro inang biso-biso bla magkulumustahanay gid kumustahanay o kunano da para na lang ibitar sa problema. Action Hotline. Ayos no kay paring Jerry ginayo ko lang to sabi mga kaksyon kay galain man tuk matiyag niya pero tilayo man tuk nung Wuhan sa Macau pero tiyan mo na bala bisan sila dito mismo subong nagakalarma man at least ang amigo ko si paring Jerry Chupoy Magbanwa okay lang niya ang iya sitwasyon dito subong sa Macau, China. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yung kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita
Banat, Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamati. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:46 na. Oy, good morning sa aton sining nga mga tagpalamati nga nagamonitor. Ilawagon tali anay para matagan taman hustisya ang ilagin padala nga mga mensahe. Si Juan Galiog nga monitor man, no? Si Attorney Dan Pondevilla sang Noneco, no? Si Madam Girly Basister, Eli Guriro, si Toto Levi Ikipado, Edwin Muya Delgado, no? Paring Edwin, kumusta ka na da? Kumusta ang Kapitol? Action Hotline. Marnet John Gregas Abilida, Jennifer Joy Iscabarte, kamonitor man. Sige, dugangan ko lang ni karon dugay Aryo.
Siling ko dumayo pang sagay do kay effective kag daw ga trabaho ginang mga kapulisan to kay may mga recovery sila ya sa mga motorcycle open pipe muffler, no? Ang open pipe motorcycle muffler nga porte kagahod. Kung pabayaan mo lang ni sila iya kung kaysa porte kagalong sa dalanon, may mantani kay kon maglabay sila, layo pa, bisan way na sang sirbato, mabatian mo no? Nga may nagalabay yung motorsiklo, kay kalayo pa, porti na ang hunin niya mo. Action Hotline. Tigaling kay, kung tuma naman katunog, that will be considered as noise pollution, no? Porti ka galong. Kapin pa kung kagahon, maglabay ni si imo karon nga nagkatulog ng balay mo aras kilidalan, katulog ka, mahukaw mabugtaw kagidi mo ya. Action Hotline. Tiyang sa Guy City, grabe man magubra sila kay sobra sa kalibo nga mga muffler ini. Saan ulan ng operation? Saan nag-umpisa ini man? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning ang ila Chief of Police dira sa Dadsang Sagay. We have Police Major lang ni sa Blagyapon mo, Police Major Antonio Benitez sa atong nga linya. Sir, how are you? Good morning. Good morning, good morning sa tanan-tanan nga nagapamati sa imo aktibo nga programa. Si Action Art, diri sa Action Radio Bacolod, sa Action Hotline. Major gyapon lang go mo, sir, subong no? So, Major? Why pagali ma-promote? Abi ko, Lieutenant Colonel ka na? Wala pa. Wala pa? Sir, ining mga 1,100 masobra ka mga open pipe motorcycle muffler, alin siyang sanon nga operation inyo nga na-confiscate nyo? Ini siya nga mga muffler na confiscate naton sa aton pagtugod diri sa Sagay City Police Station. Kaya pag-abot naton diri madamo sa complaint nga may mga open muffler nga nagadisturbo sa katulugon sa aton kauturan. Amo na nga umpisa naton kag seryoso naton ang kampanya through na marching order sa aton Mayor Terdy Marañon. Okay. So, ina siya, pag umpisa mo, amo na ni dayon kadamo sang open pipe nga motorcycle muffler ang recovery nyo? For more than 1 year na ton nga operation na muna kadamo mga muffler ang aton nakuha diri. Hindi lang man na iya sang sagay nga mga residente, ina nga mga muffler iyaman kung kisa sang nagaagi lang dribla sa sagay nga magahoti matimingan naton nga ma-checkpoint naton. So ma-intercept naton na muna nga recovered naton ang mga open muffler misking gaagi ka lang sa sagay. Yes. So kung halimbawa masitaan ka, makalabay ka sa checkpoint, dakop ka sa pulis, may penalty pa ni sir dira sa inyo nga dapat bayaran ang mga tagiyas ning mga tambutso nga ni? Kung diri sa aton city ordinance may penalty na siya. Okay. Pero kung kisa naluoy min kita sa mga owner, hindi, nagbakal na sila sa open muffler, nagatuan na sila, ma-penalty pa rin sila. Kung gisa, situate na lang natin nga maisla nilang muffler, ang original, o ibalik nilang original, confiscate lang natin, o gisa, wala na natin na sila ginapa-penaltihan. Pero ito yung motorsiklo, hindi yung madalain, okay, kung kakasan mo na ti tambutso, kung porti, nakagahon nga daw gabiti-biti ang andarya? Hindi agad madala. Hasta nga maislan niya. Okay. So, kung maislan niya, tiya mga nagabiyahe niya karon sir. Kapin pa mga traveler, may ara iban mahilig mag-ride, makalabay na. Dason open pipe. Nano, bilin gid motor ya. Bilin gid ang motor niya. Kaya una bis, amo na nga ito nakasulat sa ordinance. Or else, tagaan sa namon TOP, mas dako ang libo-libo ang balayaran dito sa LTO. So, na. So anyway, congratulations sa inyo. Tibang sinina, no? Why na daya subong open pipe motorcycle muffler sa inyo nga daw nagalibot nga taga-Sagay? Sa subong continuous ang aton monitoring kung may taga-Sagay nga open muffler, kung hindi naton siya makuha sa dalan, kadtuon naton siya sa iyabalay
Gambalon nga islan niya or else hindi siya magwa. Kay kung magwa siya, pabantayan gid man nato, labi na gid sa kagabiyon nga maka-create siya sang disturbo. Labi na gid sa mga kauturan nato nga may edad na or nagamasakit, miskin sin uman guro ma-disturbo sang amusin na nga mga pipe. Gani. Anong rason kuno si raw? Kung nga ginamodified nila, kung masitaan kag madakpan bisla, anong rason nila ginaislan na kuno tambutso? Base sa ila, kuan man kuno, mas dasi kuno ang motor kung open pipe siya. Pero kung tanaw naton, ginhimo man na gani sa factory ang tambutso, sige nakaset man na galing kay may ara gid iban nga daw na namian gid nga magahod. Para makita guro sila Basi siguro isa pa na sa nga nagapaili sila sang pipe. Kuna ko sila para tunog na lang, hindi ka lang magbutang kuan open pipe. Kuha ka lang to sang trumpaw kung dako bak sa sumbutang masubuli sang motor mo bla. Na isa pa na. Oo, pero kung di tunog mo nagyapon, tunog pa gid kung labi naging wara sa likod mo na. Hindi pero actually may mga motor ko na bla nga nakita nga big bike nga may ginabutang sila nga galing nga speaker nga kung mag-revolution kag kung magdalagan siya siguro ano ko tagring niyang galing kay may mga speaker ang iban sinasar. Ako may big bike mo kita mo. Pero tanong naton pag islan mo na kag dugangan mo na sang mga paraphernalias lain na ya mga modification dapat kuan mo gid niya sa LTO sa permit. Gani man. Oo. So other than that, it is a violation of law. Labi na gid diri ang ordinansya nato nag-state na bawal na. Dakpon gid nato na. Okay. So anyway, congratulations sa inyo. To be exact, ilang ito ka ni Katambutso, sir? Daw na 1,184 bla. I think kung hindi ko magsala sa exact figure. Bako na mo, galing nga kung ano. So hasta subong, kinanglan na maglabay na, kung may motor ka nga ginislan mo sa open pipe, kuidahol ka na lang nga maglalabay na sagay, kidakpon kaya sa pulis. So, pasensya na sa mga autoran naton nga may mga open pipe. Kaya kung matimingan ka mo diri sa sagay, miskin tagadiin ka pa, dakpon ka gidi. So, kung gusto mo mag-agi diri sa sagay, align mo ang imong pipe nga hindi na siya magahod. Ang iban sa ito, ginasungsungan la bato? Ay, hindi. Pag nasungsungan na bato, open pipe man na sa gyapon. Tunog man sa gyapon? Dakop man sa gyapon. Kaya ang partition sila sa sulod, wala na mo. Gani, nakategorize siya open pipe. Gani man. So anyway, salamat kid Major sa imo sa nga time ginatag karon nga aga. Salamat kid kag it is will serve siguro nga warning sa iban nga may mga open pipe nga mag-agi diri sa sagay. I-abide na lang sa laye para hindi ta magka-problema sa aton na paglingaw-lingaw nga magmotor-motor. Sige, salamat kid sir. Good morning. Salamat ka, God bless. Action Hotline. Na sigihan nyo. Diri sa Bacolod do kisa amot ginahungod ginanila inang purtigid atod katunog mo. Malabay sa imo, may nainay sung gulpihon kapuga nga daw matyagan ko do. Kasi kung ano nang ginapalumbaan niya man, aeroplano. Action Hotline. Di karon kon gusto mo magdasig ang motor mo, no? Ano yung gali ang imong purpose? Ma-racing ka sa dalan? O, di magsubra karong kagahod naman. Ngayon ang bisan ka katulog yung skillet na nun itong mga puloyan, mahukaw o kung mabugtaw kay ang andar yung imo motorsiklo, kisa do, matyagan ko do, kuan mo do, aeroplano bla? Hotline. Kagansal nga daw kalain gidya, no? Si Aldrin Limaconia, good morning. Tutor family sa alis, gamonitor, Nika. Tatlo ka Nika, yang alam, no? Watching from Sipalay City. Greet ko lang, Puyugaw family and Borromeo, Santa Maria, Elizabeth Malagagamala, gamonitor man, Nonoy Tahunes, si paring Percival Villamor, Gatorade, gamonitor man. Thank you sa inyo, nga pag-monitor karon na nga aga, no? Ginatamyaw man aton gali happy birthday lang. No, may lang pag-monitor dira sa kay
tatay ni amigo naton Chupoy Magbanwa sa Kagilungan, no? Ginatamyer siya nga happy birthday karon na nga adlaw, no? Thank you gina sa pag monitor dira kay nung Henry Boy Gregas. Morning man may lang nga pag monitor si sister-in-law naton Ami Labuson Tayhupon. Good morning. Corazon Villasis Gayo Neth Pungyan Kas may nga gada kag araman si Marnet John Gregas Abilida. Sige. Suki mo digong nga monitor man. Ay klain siling ni paring John Flora Mercurio. Si digong ni bata ina ya. Action Hotline. Jennifer Joy Escabarte, si Gatorade, si retired Colonel plus si Do Hentolio, Jas T. Lim, Gary Lake, Manzanida Lisa. Sir, good morning. Araman si Jose Gerson Lapinig Junio. Thank you. Noel Olia, Engineer Maingaga, Ariel Kayanan, Christy Arivalo, Genevieve Fajardo Toliti Dorilio. Morning. Tamiyaw lang ko sa mga taga Kayhagan. Happy Fiesta. Kag sa family Fajardo Toliti Dorilio, thanks. God bless. From Kayhagan, Christy Arivalo, Araman. Si Sir Edphil Esperagusa Balibadlan, Genevieve, nabasa ko na niya. Toto Eduardo Espilio Jr., Noy Joe Villacruzes Hilado. Noy, din ka na subong. Kumusta ka na? Action Hotline. Darlene May Parinio, Bowie Jolingo, si Migo naton Anthony Mayang, Sir Robin Lugarta sa US, good morning. Si Inday Marian Cuarte, no, sa San Carlos, Cebuanan, hindi ay kuan man, na windot. Kay mo na po magkuan, mag-Cebuana ba? Kay dito naman gatiner sa kuan, San Carlos, no? Siguro namin man dito i-assign si kuan, si paring Bernie Villacana sa San Carlos ba, para kaka-practice ka ng kuan. Halin si Mamaylan, mahimo nga Cebuano ang iyang pagambal, no? Toto Jobert Itabag, Orbi Saplim, Neptali Alipuon, okay, Puloy, may gangaton nga upod sa Iskeo atos China, at least, do okay man ito situasyon niya. Action Hotline. Nin Salvacion, si Madam Oyen Colmenares, Dexter Bihos, pare may nga gada. Darlene May Parinio, thank you gida. God bless. Nath Lukton Bayugo, thank you gid sa pag monitor karon nga aga. Si Kagawad Merchor Baruca Rombines sang hinubaan, salamat gid sa taga hinubaan na may lang pag monitor. Thank you gid no sa inyo sining pag tutok karon nga aga. Si paring Basti Girhin, good morning. Sining nga mayo gid ang Ginoo pare kay supposedly tani may schedule man ko trip to Macau. May lang pare no nga way kato kadayon. Action Hotline. Budlay niya. Trangkaso lang ani kag ubo kag kunano no ginayawan ka na bulong sa kagalingon mo. Matapikan ka pa yan sining novel coronavirus. Hindi niya guro madala sa ampol no? Mangita ka dara sa kunano nga ampol mo. Virus siya mo. Corona o kon novel ganing panawag sa iya sa taga Department of Health kay hindi pa may baluan kung ano gid exactly ginalinan. Subong may mga panugyan naman nga please hindi ka mo magkakaon sa makinilaw. No, tiyan mo man ang hambal ng liga to sa taga DOH ang interview ta. Nga hindi kuno anay magkaon kinilaw kay delikado. Kay amo nang pinakabudlay gid. Anyway, thank you kay Action Brian, no, kay atong ginambal sa taga DOH bla no nga atong nagliga nga monitor nga naglagaw sa Atlanti, although negative to, hambal naman to ni Dr. Convocar, at least kabay pa nga hindi
Hindi na kita matapikan diri. No, tingala ko, no? Ang gobyerno, to subong grabe ang mga preparasyon. Diba, kung may linog naman niya ho, sino ba lamang? Ano, siling ko na nung tabo na si kalibutan subong man. Ang kalamidad, ang mga disaster, hindi maintindihan. And then, kibot ka lang, ti para siniho, may linog naman nga kuan iya, nagluntad iya nga damo naman ang nahalita, no? O, gina-check ta papila ni ang kung bangod sa sining linog, 7.7 nga na ni, sa Jamaica, inaano man nga, duway na giniunta tao, ang pagtayog sang halos bilog ng kalibutan, no, gatinayog na lang. Do hindi maintindihan, may mga linog, may mga virus nga hindi maeksplikar. Oh, please, kuan abi, no? Basi kung isa na ni nga ginapabugtaw na kita, o sa mga kulangan naton, tiyala, sige ano, pagidahin mo sa hindi mayo. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan.
una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan, kag pagpahibalo. Piriga mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line.
Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo. Kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na itala Good morning, galigid dira kay Gregorio Ramon Magracia. Niya may aga, mamangkot lang kori open pipe muffler ng motorcycle, may ordinansa man ba kita diri sa Bacolod? Mayara, sigong nagsanay man na di. Nabatian ko sa managligad na tuig, ngagapang dakop man ang bitaw. Kaso subong daw wala naman. God bless and more power sa programa mo kag sa Action Radio. Kaya mo na kung kay isang problema kay hindi consistent. Action Hotline. Kita mo kung hindi maginolda panay, may tiniruhay nga ang suspect motorcycle riding suspects. Why mga nagay stricto checkpoint sa mga gasakay sa motorsiklo. Jocelyn Kalamaan. Good morning. J.R. Pitalyar. Nya may aga, tamya ko lang ako ni Loy, 70th birthday buwas na Editha Pitalyar, Mosquera, Sambarangay Kansilayan, Morsya. Bia Jonathan, morning mana. Huwag na ko galing chimpong, iban malabutan, o mga mensaheng dito malabutan, pasensya gida. Sakay paring Albert Sanz, morning. Kay to Bubong kag Tamay sa linyo sa Isabela, good morning man. Bro, kano oreta? Nya panumdum lang parte sa coronavirus na sa China, sa mautod nga Pinoy kay hindi man ta doktor, prevention kuno is worth a pound of cure, halong-halong gid. Kag kung pwede striktuhon pag pasulod di sa mga Chino nga halin sagwa. Sakto na. Action Hotline. Tingaling ano pag-strikto ta kay do. Uy, matagani mga gadget di sa mga airport siguro ngayon ang makamonitor na. Lantaw na kung may sintoma, kasangila natin quarantine ka. Gaubo ka, be. Naandoan mo ng mga basihan. Action Hotline. Huwag tagaling tiyempo. Ang ato lang reminder sa inyo, Dr. Alfred's Green Coffee, sa mahilig mag-inom sang kape. Aring namin, iya kay mabuligan pa kamo, nga ma-detoxify ang lawas nyo paagi sa produkto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Damo man variant nga pwede niyo mapilian, no, kag magsiling kag double action antioxidant kinapagwa niya mga higko nga ra sa lawas ta. Now, kung taas ang imo blood sugar level, may ara sila sang sugar-free nga variant. Tandaan palihoga, Dr. Alfred's Green Coffee. Kung magbakal ka mo sa mga grocery stores nga suki ninyo, balunukid, kidamo man naga-claim nga green coffee sila, pero mas mayo nga ihambal tagid nga Dr. Alfred siya ang gusto ko baklon. Action Hotline. Why na tempo diri sa ato na pagpangalagad with action Henry Spulgar sa technical side, back up tag karon nga aga si action J.M. Baikin kag action Dorel Cabato. Ako naman Action Art, Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Ipa-action mo Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Action!